Sa Good Vibes, 15 ka mga kandidata para sa Miss Bacolod Masskara ginpakilala. Iniman ang pinakauna nga tion nga ang mga winners mag-represent sa Bacolod sa national pageant. May report si Nico Delfin. Handa na ang 15 ka mga kandidata sa Miss Bacolod Masskara nga ginpakilala sa ila pag-courtesy call kag press conference sa Bacolod City Government Center. Nahauna ini nga beauty pageant nga ginentrahan nanday Chatea Kaukson kag Francis Marie Monsale gani ila ginpasalig nga himuo ng ila masarangan agud makuha ang corona. The pasarela practices and the events that were organized for us to attend, I was also inspired by my family because they have always been supportive of me. And this is my window of opportunity that he gave me, and I will not let it go. And it gave me strength and built me up for this kind of competition. Especially, I have a advocacy. I can use this platform. I have to use this kind of voice that I build up during this competition. Sa ilang video presentation ginpakita man sa mga kandidata ang mga ginapabugal nga atraksyon kag kultura sang Bacolod nun. Dala na diri ang pagduso sa mga advokasya kasubong na lang ni Irene Jolian Granada nga nagatuyo mapasanyog pa ang kampanya para sa feminism kag gender equality. If I could bring that to pageantry, then people would actually listen and I would have a wider audience to tell to people how important this is. Ang ginakabig rebranded beauty pageant ang ginapaabot man sa organizers nga makahatag bugal sa Bacolod sa mga national pageants. The three crowns, bali sila ni ma-represent sa aton automatically sa Binibing Pilipinas for our Miss World and for Miss Universe. And kumbaga, hindi natin makudayan, ito after subong yan, if they won the crown, may proceed sila yun international. Sa Ayala Malls Capital Central, ang official sashing sa mga kandidata. Sa Oktubre 19, natala na ang Coronation Night sa USLS Coliseum. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.